Gamit ang ini nga bangka na lagyo ang suspect sa pagpangluthang sang mag-asawa dito sa barangay Lantangan na Higantes Sur, Carles, Iloilo, apang ini nadakpan diri sa barangay Botongon, Istansya Iloilo tak na 1:30 sang hapon, Oktubre 16, 2024. Ginapatihan nga ginsugo lang ang suspect nga nagpatay sa mag-asawa nga senior citizen sa barangay Lantangan, Higantes Sur, Carles, Iloilo, Oktubre 16, 2024. Nahibaluan nga ang suspect ginkilala kay Wenry Balyesa, 31 anyos, sang barangay Bayuyan, Istansya, Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Sara kay Police Major Saniboy Garnase, hepe sang Carles Municipal Police Station, mga 1:30 sang hapon nadakpan ang suspect sa Purok 1, barangay Botongon, Istansya, Iloilo. Nahibaluan nga nagpalagyo ang suspect sakay ang duag green nga motorbangka matapos sinigin luthang Sanday Jesus Bolohabo, 75 anyos, kag Violeta Bolohabo, 71 anyos. Natigayon ini nga nadakpan paagi sa hot pursuit operation sa mga otoridad. Na-recover sa iya paghinakop ang isa ka unit sang submachine pistol, 45 caliber nga may flash suppressor, kag may duha ka long magazines. Isa ka unit sang Colt caliber 45 pistol nga may magazine kag 7 ka mga bala. 11 ka reload nga bala, 3 ka fired cartridge cases, isa ka improvised tutor, isa ka plastic sachet sang suspected dried seeds marijuana nga nagabugat sa 3 ka gramo, kag 750 pesos nga cash, kag iban pa nga mga personal nga mga gamit. Magapangatubang ini sang kaso nga murder kag dugang nga kaso sa pagbayular sang RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000 kag RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nakahunong na ini karon sa Carles Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Ako si K5 Region Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5 Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.